tanan bala nakabakasyon na. Ang unang pamangkot, kung tanan bala nakabakasyon na. Kag kung nabalaan nila nga nagbakasyon ka, mangutang sila. Pagkabalo nila nga bakasyonista, mangayo sang pasalubong. Kag ang iban, kung kabalo nga nagbakasyon, mangayo sang donasyon. Kung amon ni ang sitwasyon, partido PPP, pongko plastar pamati. Kay subong nga punto por punto, inyo dapat tandaan nga ang mga tao maayo kung may kinahanglan. Pero kung wala, libakon kaman gyapon. Una nga punto, mabalaan mo gid kung kamo may ara-ara na, may kulo kwarta, kag daw hindi nagid pigado kung may nagapangamusta. Ang iban, pangamusta, tapos mangutang ina sila. Okay pa. Kay may ara pa gid dya, wala man lang nangamusta, nangutang ang diputa. Wala man lang ni hay ni ho, diretso pangutang ang kabalan nila. May ara gid sang mga tao, nga sang kamo pigado ara sila. Hasta may ara-ara na ara gihapon sila nagabulig sa inyo. Approve, believe ko dira. Pero may ara may sang kakabalan nila, nga sang wala kamo kwarta, wala gani ka puro pangamusta, wala gani ka balo kumusta may sudan kamo, may kalanunon kamo, o ari nang hatag ang kwarta, wala. Pero subong may ara-ara kamo, bahaw di puta. Degto na magtulog sa inyo. Tapos ang malala pa, parente ang kabig sa inyo. Bahaw di puta. Ikaduha nga punto, wala nadala sa inyo nga mga kontrata nga ginpirmahan nga kada puli ninyo magbarakintol kamo sang pasalubong. Wala ina sa inyong kontrata nga kinahanglan magdala kamo. Tapos ang iban sa inyo ba, believe ko, isa ka barangay ginapanagtagan. Anong inyo na tinikal? Ano pang iban nga OFW ka kadalahig? Kay man kamo perte man ang inyong tinikal. Pagbalik dire, pangbayad sa mga inutangan, kung hindi ka sarang, nugay magpinadayaw. Ang pinaka-importante, amo lang simple. Manghatag ka sang pasalubong sa mga tao nga may kontribusyon sa imo nga kabuhi. Simple. Kung sang naglakat ka, ginpabalunan niya ka, pasalubongi. Paglakat nimo may mensahe nga halong, magpakabuot, pasalubongi. Pero kung wala man lang gani, bes kan mga musta, ti anong punto nga tagaan mo sang pasalubong ang diputa. Di ba la? Maiban man niya nga wala na gani isang kontribusyon sa imong kabuhi, ang kontribusyon ginlibak ka pa. Ti anong himuon? Bes kan magputing kalimutaw ya dapat hindi makatilaw sang pasalubong. Boyayawa ang diputa. Ikatatlo nga punto, kainit subong sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, biskan diin nga bahin sang kalibutan kainit na. Tinagpuli ka pa dito para ano, makipag-meet sa imo nga mga migo, barkada, nga kamo magharakak sang kadlaw para nga malingaw kamo. Para hindi mag-init ang inyong ulo. Tinga aabi pagpuli nimo, ma-attend ka pa ya sa birthday sang tiya nimo. Nga gin pato-patuan ka pa sang istorya nga magbusong kag hindi ka man lang makagraduate. Nga makadto ka sa dibo sang imong pakaisa nga sang wala ka mo ginaasi-asi ka mo nila. Tinga ma-attend ikaw sa 25th wedding anniversary sang imong libakira nga tita. Para ano, magilit ang imong ulo? Tinunto na iya. Ikaapat nga punto, mas maayo nga kung magpuli ka, hindi ka na lang magwa. Buot silingon, no? Buot silingon, kung magwa ka gidman, isikreto mo na lang. Para wala sila kabalo nga ara. Kakay magpaminsar sila nga wala siya nagpuli. O kung nagwa ka gidman, wala ka nagugwa, kay man pigado ka. Gwa-gwa ka o sa iyong pamilya, pero isikreto nyo lang, hindi nyo lang pag-i-post para magamba sila, ay wala siya sang kwarta. Kapamuyong lang siya, kapakuribong kay man, wala sila sang kwarta. Mas maayo, nga paminsaron sa mga tao, nga pigado ka. Kaya nga kung amuin ang ilang paminsaron, wala ka kwarta kang pigado ka mo, hindi sila magkadto para mga isang pasalubong. Hindi sila magkadto para mangutang. Diba? So kung amo ni ang natabo, wala sang may nagkadto, mga ipasalubong, wala sang may mangutang.
Stress-free ang imong bakasyon. Malipayon ang imong bakasyon. Kag inyo paminsaron, kaya ang motto naton sa karon, hindi magpautang para wala ikaw sang kontra. Hindi ka ma-stress o kung ma-stroke sang panukot sa ila. Kag kung amo sina, hayahay ang buhay.